Balita ni Aksyon Art Tayhupon pabakulod City Government Center kita pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa sulod sang duha ka semana ginalauman ni Vice Mayor Elcid Familiaran Omicron varianto ginapatihan sang Vice Alcalde nga nakasulod na sa syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nagalaom Aksyon Rex si Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo nagasarbing taga-pamuno sang local IETF nga magadubo ang cases sa Bacolod sa sunod sa duha ka semana tubtob maglabot ang petsa 15 nga buhini ang kadapusan nga daw no sa alert level 3 status diri sa sudad sa Bacolod based man sa experience kag nagkatabo dito sa NCR kon sa Metro Manila nga sa diin ultimately nag-drop na gidman ang cases although natisiling niya kulang tawon ang Manila taas gyapon ang numero but based on the population ang unang reason naging panubuan sila into alert level number 2. Now sunod diri sa kay pamilyaran isa sa mga rason kapin pagidiri sa Bacolod, siringya ang problema lang di kay of course nakapadala naman kita sa sample o kon specimen dito sa may Philippine Genome Center pero until now ay pagyapon sang na napadala balik diri nga short ito man kalawig kag sunod sa iya suspetsyon na ganin kasulod na gidiri ang Omicron variant mo based sa mga cases nga naglungkad after sang holiday season. Siling pa diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran na kung nagtaon pa sa ligad tuging kulang gani ang mga paracetamol siling niya damo ang nagbatsyag na mabakulod doon kag sikrito lang sa ilang balay nga tumar sa medication agad nga maumpawan. So ang isa din nga advisory sa Vice Alcalde nga kinanglan ang publiko padayon gid nga magsunod sila niya kay masubra naman do katuig atong eksperyensya kabalo lang kita sa safety measures labi na gid sa way pa makapabakuna amo lang ining solusyon agad nga maproteksyonan ang atong lawas. Siya rin na palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Monitor na to in the next 2 weeks. So from Feb 1 to 15, we are expecting that our cases will go down. Like in Manila. Sa Manila, nag-peak sila di ba? So matinalang taon niya nga ang Manila, yung nag-level 2 ng 3,000 plus daily. So we are basing it on population. Kasi sila nag-level 2, kita level 3 yapon. Yung aton percentage of transmission is higher than compared sa ila. Ano ang measures or ang prevention? Di atin vaccination. Kagina, nagbay ko sa lihip, dumudamo tao. So ang acceptance tara. Maybe ko na, first dose, second dose, booster. Tanan kita, we already know what to do. We have to live with COVID na ari sa aton. So hindi sa magkakakumpiyansa, ang consolation, tabi Action Art, ang si Omicron, hindi siya not that deadly. Personal sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon, magka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngumol balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon standby sa balita. Dire kita na sa DTX 500 capsule. Pwede ba lang maghubi na may dito? Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Katuantang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, Negros kag Bacolod bound passengers pwede sa gihapon nga magka-party PCR kag antigen test suno kay Goblakson kag mga empleyado sa Kapitolyo balik na sa pagtrabaho subong nga adlaw matapos nga ginpartigayon ang skeletal workforce. Yaring kaundan sang report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Ano man nga oras sa mga adlaw, mayara sa nga pag-una man nga executive order nga iga-issue si Governor Bong Lacson. Bago ini nga EO nga naga-extend lang, nagapalawig sa implementasyon sang alert levels to nga status sa Negros Occidental. Di matapos nga ti kahapon Domingo, nanunsyo sang Malacanang kalakip ang Negros Occidental sa mga lugar sa gihapon na paidalom sa alert level 3 umpisa Pebrero 1 to Pebrero 15. Angot naman sa sining implementasyon sang ginkasugtan nga travel requirements nga mag-umpisa naman buwas Pebrero 1 in siling ni Governor Bong Lacson sa interview sang media sa buong lamang aga nga ang mga pasahero nga nagasunod rin sa Negros Occidental ang pwede gyapon maka paidalom ya sang RT-PCR test kung luyag nila or kung hindi RT-PCR test sige gyapon pwede man ang rapid antigen test pwede nga halin dito sa point of origin o kung pwede man nga upon arrival pagabot nila sa puerto o kon sa Silay Airport. Kapudaruban naglikad nga Biyernes ginkasugtan sang local chief executives nga Santa Governor Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Bing Linardia ay sa iban pa sa nga mga opisyal sang surat ka probinsya nga imbis RT-PCR test rapid antigen test na lamang ang i-require sa mga Negros kag Bacolod bound terminal. Yari si Governor Bong Lacson. For February 1 to 15, we will still require either an PCR or an antigen negative result. The difference lang will be the number of hours. For RT-PCR, we will honor up to 72 hours. For antigen, we will honor up to 14 hours. Now, in case that you cannot afford or for other reasons, difficult to go to a laboratory point of origin, you will have to manifest that you are being tested upon arrival either at the seaport or at the airport. They can choose either of the two tests. They can secure that at the point of origin, or if not, manifest that upon arrival at the seaport or airport, they are willing to be tested. I prefer to continue to observe the real status especially in the National Capital Region. There are also other provinces that are common areas, no? Like Laguna and Batangas. They are still under level 3. I prefer to keep this protocol and let us just observe what happens next in the National Capital Region. Amo na ang papalayag ni Gov Lacson right after kayo sa pag-abot ya sa mga aga, balik report siya sa nga talatapan dara sa may Kapitolyo Provincial, no? Nakayo si Gov Lacson sa mga katapos sa media kung pwede via communication lang anay, no? Kay man kapadaruman di bago lamang ini sa nag-aayo
sa bahin sang COVID-19. Ang empleyado naman sa Kapitolyo Provincial nagligad nga semana kundi skeletal workforce, iban work from home arrangement lang. Pero subong nga Lunes, balik naman sa pagtrabaho ang halos tanan mga Capitol employees bisan pa nga ti ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sige gyapon ng pagkasaka triple digit nga sa din arana sa masobra 3,300. Ang Baldigov halong lang kay man mas contagious, mas makaralaton ning nagaigo sa mga COVID-19 kinapatihan nga muna ang Omicron variant. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon Marlon Hirubaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Ulay hununta ang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, gina-check ta pa ning area sang Isabela kung bala may aksidente. Kaya report na ito nga nabaton rin na may aksidente dito sa Banwa sang Isabela. Eleksyon hotspot sa probinsya, nagtatlo na. Halin sa duwa, nagtatlo na. Kag pag-umpisa sang kampanya sa nasyonal, preparado na ang kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian. Aksyon na Rex gikan sa duha sa nga balita naton nga ginakabig iyang concern areas diri sa probinsya sang Negros Occidental kon May 9, 2022 nga piniliay ang paghambalan. Subong na dugangan ini sang isa action action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokeswoman sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ining isa na pahamtang ini sa sur nga bahin sang probinsya kag isa ini ka Banwa Action Rex. Suno kay Donasco, hindi pa mapalayag ang ngalan sini kay padayon pa man ang validation kag pagpangusisa, pero sa ila sining inisyal nga pagkalantaw sang sitwasyon sang lugar, may ara sang inkontruhan na dire mo ang incumbent nga alkalde kag ang sining kasumpong. Rason nga subong palang ginmando na sa kapulisan ila binagid sa amo yang Banwa nga dapat magpangusisa gid kag mangin alerto sa tanan nga tiniyon kag check kung ano ang senaryo sa lakat sang politika. Madumduman nga sa nagligad gin-mention diri sang kapulisan kag sumuman ang COMELEC nga ang duha amo to ang Moises Padilla kag ang syudad sang Escalante Action Rex. Pero karon amo na ikatatlo galing hindi pa nila pagpangalanan. Walking added, but I don't have the right to declare this, Brian, but initially meron na po tayong tatlo na consider na hotspot. Ang isa po additional natin is South po yan. Ano ba yan, ma'am? City or municipality? Municipality here, Brian. Ano yung scenario dun, ma'am? And here, ano natin no, una is possible political rivalry, given its history, and also possible din presence of TPAG. Yun naman po ang tinitignan natin. But still, ito po naman is liquid pa, no? Or I would say change over time. Itong si incumbent may kalaban talaga, ma'am, sa itong lugar na to? Yes, sir. We're looking to the history. Kaya po natin siya, kaya po siya, dineclare ng COMELEC kasama sa hotspot natin. Hamon Action Rex ang porsyon sa palayag ni Donasco ang iban pa natin nga balita. Pebrero 8 sa masunod na nga mga inadlaw mag-umpisa na ang formal nga kampanya. Sa sunod sang 3 ka bulan ang mga nagapapili presidente
Vice Presidente kag mga senadores para sa May 9, 2022 man nga eleksyon. Suno naman diri sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Sules, ang spokesperson naman sa Police Regional Office 6 o Pro 6 nga nagkapreparar ni sila sa sining nga mga tiniyon. Nahataga naman sa communications ang tanan nga mga provincial directors kag mga city directors sa pagpatuman sang health protocol standards kon COVID-19 ang pagahambalan. Suno kay Sulis kon dira nga barangay or banwa nagapatigayon sang kampanya ang mga politiko no kago kon diri syudad ang mga kapulisan nga dira napahamtang mismo nakahibalo na sang ila sining himuon kag sa sulod sang 72 dia amin na oras dapat makahibalo na si pulis nga may ara sang kampanya nga mahitabo dira para sila mismo makaplastar man sang ila sini nga kaugalingon. Nagahangyo man diri si Sulis Action Rex sa mga butante nga dapat kon o kon supporters o kon magalantaw sining mga rally protesta o rally kampanya nga kon yara sa crowded area magpatuman lang sa ila kaugalingon nga disiplina sa kaugalingon nga protocol. Kag sumuman ang mga politiko dapat ibigid magkalipat man suno kay Sulis nga magsulit-sulit man hambal sa tunga sang health protocol samtang nga nagahambal upod sa ila sini nga mga supporters. Sa COMELEC resolutions way gid man to nabutang ya nga magpangdakop kon may ara sa mga nagapasaway o kon naglapas sa COMELEC sining health protocol pero hugot nila nga magbungot siya magpangsaway gid nga magpangsaway pero kung daw hindi nagid makaya sa saway suno kay Sulis lang taon nilang sitwasyon kung pwede dalon sa pulis ang nasambit iya nga mga persona. Action Rex yari si Sulis angot sini content sa atong COMELEC resolution at ako ng atong ikapatuman considering subong election period under kita sa kita sa COMELEC. yes Pero of course, for example, nangyara silang kampanya sa mga barangay. So, obligado ang atong mga barangay officials, barangay health workers, ang atong mga barangay panot sa pag-lantaw kung strictly observe na ang minimum public health standard sa silang activity. Madumduman sa tinalikdan nga adlaw ni nagid lamang si Department of Interior and Local Government o DILG nagpabalo na sa PNP or nagmando sa PNP kag sumuman mga LGUs nga magkooperar para mapatuman ang health protocol standard agod nga matap na ang paglapta ni COVID-19. Amo ang mga balita gikan sa Nokpo. Action Brian mo din nag-report. Action by? Liog taning check sa Isabela, ining pulis nga naksidente niyo? Ayos, Action Rex, ginatinguan na ito ang pakaina. Masako subong ang mga Action Rex. I think si Patrolman Michael Cuanico ni ang ngalan sinido na aksidente ni sa Barangay 5. Kay Lunes Abi Subong, medyo sako sila. Marusako man ang area nila. Karon sa hapon ang Action Rex. Ayos. Apo na mga kaksyon ang aton mga balita kung din kaban nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, sa mga kaaksyon tami amor anay kita kung may pasakop kamo, may kasaysayan kamo sa inyo sining personal nga life. Personal life daw si GM ba? Personal nga kabuhi ninyo dira, pwede ninyo ipasakop ini sa This Is My Life program, no? Me Amor, no?
Ipadala ninyong inyo sini nga entry pinaagi sa email ad sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com. Mga kaaksyon, Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com or sa official Facebook page ni Aksyon Welma Sugaton o kundi gani official Facebook account ni Wilma Sugaton. Mga kaaksyon, ipadala ninyo dira ang inyo sining nga mga pinasahe kag laragway sang paghigugma, no? Mga nagliligad ninyo da or subong man pwede lang kay may mga premyo nga nagahulap para sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Pasakop na umpisa na subong adlaw sa pagbaton sang inyo sining nga mga entries, mga kaaksyon. Enero 31, tubtob Pebrero 10 ang pagbato namon sang mga entries ninyo sa Mi Amor sa Aksyon Radio Bacolod, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May tisianay ko lang balang imo sining alawas ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup. Ayos, may lang pag-monitor kay Novem Juanetes Maghare dira sa Sitio Barrio, Barangay Gimpanaan, La Castillana. No? Novem Juanetes Maghare. Thank you, Gid. Donald Cabasag from La Carlota. Donald Cabasag, Imbong Jocampo from Maaw. Imbong Jocampo from Maaw, no? Niel Brian Balues, happy fiesta sa Sitio Pasil, Barangay Inclaro, Binalbagan. Greetings from Ram. Okay. Sige. Nabasa ta na ni Kina Niel Brian Balues.
Jenny Solgon, may lang pag-monitor kag happy birthday today kay Tiyay Otay, Taybok Lobaton. Happy 68th birthday today. Halin sa kay Jenny Solgon. And Archie Baez, may lang pag-monitor kag ti sa mga taxi drivers sa idalom sang OTTG. Salamat gid. Thank you gid sa pag-monitor Archie Baez, no? H. Darling Macmores, salamat gid sa kay H. Darling Macmores dira sa pamilya. Halin siya sa may Orlando, Florida, USA ni siya. Hello lang sa pamilya Huxon sa Barangay 26. Then si Cresville Matreyes sang East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Salamat gid Cresville Matreyes. Georgia Gargasiran, salamat gid Madam Georgia Gargasiran. Aladino Villaluz Lumakad, may lang pag-monitor dra sa agisan ni Mamaylan. Aladino Villaluz Lumakad, no? Darin Haba, thank you gid sa pagbasa Action Rex. From Fukushima, Japan. Gali. Sige, salamat gid Dar, no? Jonalyn Iniel Di Crepito, may lang pag-monitor. Si Rene Rivera sa abang lingkod kag EBC office tamyaw mayungod to. Sige, salamat gid Jonalyn Ninial Di Crepito. Barrio Garay, Janice Española Cornelio dra San Pedro Laguna, may lang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, Sugar Spices Alba Honeybee, no? May lang pag-monitor Sugar Spices. Kag taga Aquadrips Water Station, no? Thank you gid Sugar. Salamat gid, no? Pamila Inuhada Amante. Okay. Salamat gid Pama. Thank you gid. Ayos. Sino pa na di? Salamat gid kay Leonora Bernal, 75 stars. Thank you so much Leonora Bernal. Kay Paul Spat the third, may lang pag-monitor. Kag kay Diding Alohamento, may lang pamati. Sige. Daligid lang standby mga kakson. Manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone!
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa nagapamangkot balang kung pwede ka pasakop ang pamilya, no? Pamilya sang taga-Aksyon Radio Bacolod sa Mi Amore, mga kaaksyon na hindi gid pwede i-discourage ta na mga kaaksyon, no? Hindi gid pwede ka pasakop sa aton sining Mi Amore bisan ano pa nga may for example pinaka-close nga part sang pamilya ni Aksyon Oliver, ni Aksyon GM, ni Sir El Rey, hindi pwede ka pasakop na iatag na sa iban basta importante ni way lang labot-labot kay may nagapamangkot di but kung may pamilya na di sa Aksyon Radio pero kung way ka pamilya, pwede ka pasakop may lang ang pag-monitor sa kay Leonora Bernal kag kay Nora Medias sang Barangay 12, no? Nga nagapamati diri sa aton siling pangalagad. Kay Nini Makiling watching live from Singapore. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige katuan taning balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Update sining magamigo lang nadakpan sa bypass operation kagabiho sa Barangay Mandalagan, masubra mga 740 plus ang na-recover nga shabu sang City Drug Enforcement Unit, mga kaaksyon. Dinis lang nagkuha siya boni but dinis lang nagkuha supply ni. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, happy birthday, no? Happy birthday man. Kay Jonathan Himalaya. Okay. Ayun, di porma. Di kayaw? Biko kun kay sino, biko kun imo. Sabi ko ba mersa ka kay dito ka pakano di sa gwa nga bahag ng pagkaon. Gadamo-damo, no? Oo, Galing ti, hasta man lang tas tulog, pero tilawan ta na karon na. Oo, ikaw pa ya. Alam ko gutom ka na gid Nabalaan mo ba? Oo, kaya kinanag-eat kay na Antes ka mag-program, kasi dito din kaya mabulyada sa Gani, birthday boy magtapos na si blaw. Jonathan Himalaya, no? Perting preparasyon yan, no? Ay, oo, si Jonathan Halin sa Himalaya dalo, pa. mas tas babaw nga preparasyon. Ang apat kalitson, ubos na? Why na, mga isa pra na buwinan, di ba? Te, okay. Ang tatlo ni palagi ni siya. Ayun, di porma. Kadamo ba?
para nga yaw-yawan ta kaulit so, no? Laban Amo eh. na da ang tirada action rights, no? Kag ati timing gina. Timing nga? Boss Martes eh. Ate, okay. Sabi ko kung Pizza timing uno yun. na. Ha? Boss pizza uno na Martes. Oo, gani. Pizza uno na boss, no? Oo, tidali na lang na. Grabe, kadasig lang sang chimpo ba? Ginapabot, dali na na. Hindi na naman ang butan na Biyernes, Sabado Kabay pa. Na, no, sila. Anong ginapabot mo, haw? Ang kayuhan ni Doc. Di porma. Silinto Ang bida. ginapabot mo man bla. Oo Sino wala ka paabot man. Sa tupag ko, piyong-piyo rin matari, bro. Ang kapabatay mo. Laban eh. Gati yung tiyong nasa ganduro, nasa kung saan maabot. Gani, ikaw galantos ka rin sa kalendaryo. Sa namiro sa kalendaryo ko, relax ka na, pre. Relax na, kay 31 na. Buwas Basta buwas na within naton. sining nga simana. Buwas na kalipay naton. Bagasugod na na. Laban eh. Hindi naman nabutal sa Sabado. Ayo. Pa sa likod na kukulikod na rin. Dapat laban maging positive ta. Di porma. Importante na maging positive kita. Laban. Sa amo ng mga bagay, hindi lang sa COVID-19. Namunod ang tirada. Dapat mangin positive kita sa tanan nga tinion lang. Namunod ang tirada. Hindi lang sa COVID kay kabudlay. Budlay na yan, no? Ang COVID kabay pa nga hindi lang maglapta kag hindi maglambid, no? Di porma. Bosi kaptsada kasi kagawa Jupred. Ang butaw ay gisla ko pabatyaga. No? Bisan pag-text lang bala daw malipay ka man kun kaisa. Oo. Gani kay daway mga text Why gani? Kasi wala load bala. Pasahe be. Mayara na load Mayara na. Mayara na sila load. Okay, basi wala sila load, pasahan ta. Basi kun gapamiyo-miyo lang sila blaw. Basi guro. Basi kakuha na guro builo. Nagakaidlaw man to sang text di mo. Oo, kakuha na guro builo action rex. Gani man. Parang mangin malipayo, no? Baboylo. Di porma. Hindi amo. Si Sir Joseph Chua gali kung hipatsoy sa. Sano na, boss? Boss na. Dami, abot kasi mo kina ito ka tikoy. Kay kwanto ya? Ato man sa imo. Then, way ko to ya. Kay Inday Kathleen nang to ya. Tiya to ya guro basi selected na yung pili tagaan niya ya. Oo. Sabi ko rin kay Sir Joseph Chua na to. Hindi. Kay Kathleen nang to ya. Kay Kathleen nang kay Inday Kathleen. Salamat gid Day Kathleen nang. Namo na nasa. Ha? Mo na nasa. Ang ano? Pag napabot mo Di porma. Hindi. Amo na nasang tikoy kinatawag. Amo ni sang tikoy? Amo na sang tikoy. Pwede mo sino mo ganyan makaon na, bro? Pangyamis? Pwede naman mo pangyamis. Bisan din ang paglutoon? Hindi na paglutoan para namin pagidya. Usapon na lang, ne? Oo, Okay. Sabi mo, hindi na makaon nga. Pwede na yan makaon. Kung gusto mo yan, ipaligiron mo sa itlog mo na? Para manginanam pagid. Pero kung gusto mo yan, pwede na yan makaon. Kay Sir Joseph Chua, laton kung kay Sir Joseph Chua. Ate po, sigurado ko matupagin na yan. Kung kay Pacho na kay Sir Joseph Chua mo. Matik. Ate, sige. Sige. Anong latest ni? Ang latest ni, karon sa hapon, guro, kasi may gawin ni Pasaka ni Police Lieutenant Jobin Mugato. Dinis lang kakuha sang supply nila naman kadamo maniman. Ara na, ginakuha na, gina-estudyoan na ni Lieutenant Jobin Mugato. Kaya hindi niya pag-divulge on air. Kasi ba siya pala mahamper ang nga follow-up. Actually, may mga follow-up sa mga ginahimo mong after nadakpan ni kagabi si Michael Durumal kag si John Lloyd Golero sang Iloreco sa Division Margarita Street Barangay Mandalacan. Mga 110 gramo mong ang na-recover sila, mga 748,000 ang bilis ni according sa kay Mugato. Mga duwagi makulo kasimana ng surveillance nila kag natakpan ining duha nga ti sa bulig sang mga pumuluyo nakatimbre sa CDEO. Kamuto nga gin project nila kagin surveillance gin monitor, and after nga nangin positibo kagabi nakachamba sila nga natakpan gid ining magamigo nga si Michael Durumal kag si John Lloyd Golero nga ana karon sa custodial facilities sa Police Station number 3. Yari si Police Lieutenant Jobin Mugato, ang head sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit.
Pasalamatan taman ng mga operasyon sa aton yung mga pumuluyo. Dira bisan pa nga medyo nakulbaan pero gaboy sa aton information regarding sa mga munang mga activities. Mga almost 2 weeks ni nga aton nga pansila, sir. Monitoring. Bali, sa information nga nabato naton dire, may nagadulong na di sila tapos sila man ang nag-distribute sa ilagid nga doon. Ano nila nga trabaho, sir? Si John Lloyd Golero, ila ini shop dira sa may Rico motorcycle parts, pamintas ang pintas ang motor na bla. Magwas dira previously wala man sila mga trabaho. Kay Michael Durumal wala man ni trabaho. Kay previous na wala man sila trabaho pero naka-negosyo subong sang motorcycle parts. Ara man ang mga ebidensya natin yung na-recover pagkadit. Isa na nakamatuod na ga-engage sila sa pagbaligya ng ginadumilian ng dugat. Hindi na sila, sir, related sa tong unang natakpan sa PDEA? May mga information naman kita ng mga na-gather sina sir pero as of now hindi ka lang anata i-pangit kay confidential lang anay. Pero previously mga drug personality na sila. Ang isa ni Michael Durmal I think daw drug surrender rin sa dati sa Station 2 2019 or 20. May mga background naman gali ni. Oo, may mga background na ni Action sa drugs kagabi na timingan gate. Kaya na ang ilang police pusher buyer kang ilang asset na timbre kasi ara positive na. Ang duha may dalagi na kag dako-dako na guro ang ma-recover tayo mo ni mga almost 110 grams estimated value mga 748,000 ang iya siningabili Action Rex. Ikaw sa hapon sila ni Pusulutan Anta Jobin Mugato ang head sang DEO nga ipasaka nila ang kaso batok sininduha ka mga persona. Ang inyo kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbano Nagasiling. Mga kaakson sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Eric sa iluhan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis City kita, no? Bangod sining nagpangawat sang manoko nga inugbulang ginkastigo sang pumuluyo antes ginindosar sa kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, kastigo anay sa mga pumuluyo sa barangay Sikaba ang isa ka persona nga tuno sa report ini ang nakaangkon sang mga pila tungod kay nagpangawat ini sang manok. So ang manok na hinigtan ngaya sini nga ginakawat na recover man sa iya. Pero sa report ang suspect ni kilala kay Jo Marie Agusita E. Embile, 25 anyos ng edad, residente sa Hacienda Lilia 2 sa Barangay Calismiho, siyudad sa Cadiz. Ang report nga ini siya nagpangawat sang manok nga ginapanagyahan ni Jobert Valencia, presidente sa Hacienda Mayo sa Barangay Sikaba. Pero sa payag sa mga barangay tanod ginagindusar sinisaya sa kapulisan sang gintawag sila god nga endorsement sila ini nga persona may mga pilas na ini sa ulo tugas sa pagkastigo gani sanday barangay tanod Ronald Britanya kag barangay tanod Rogelio del Rosario ang nag-endorse ini sa bahin sang kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Ato naman nga na interview ining suspect nga si Jo Marie Agusita. Pero sa iya, wala siya nagpangawat kundi nakalabay lamang sa among lugar. Why, sir? Hindi nga, ano man ito nga gin-tublater, kasi ginto sa tanod. Yung ano ko to kay dito na sa kayo kaging tigo ko na doon ng tanod. Ito din dala ko din kagabi. Ano lang pilasagtang mo ya? Sa ulo mo? Inlabo man na, sir. Pero sa iya, wala man siya makaibalo Action Rex. Kung sino ang naglabo sa iya, kag nagkastigo, tungod nga naabtan siya sa barangay Tano dito nga indusar na lamang kay nalipungan siya subong ara naka-detain sa bayan sang Cadiz City PNP kag wala pa kita kabalo ko bala pasakal siya sa kaso sini ni Gilbert Valencia nga ginaligar among tagiya sing hinigtan ngaya sini nga kawat.
report di ka sa siyudad sa Cadiz sa aton mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gote, Aksyon Nelson Patinio, kag Aksyon Arlo Ticar Sanbayanay, no? Life Extension Vitamin D3 ang nagasuplemento sa ikayo gid sa aton sining mga katulanan. Ang immune system Tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio, mapauna kitang distrito. Ini may kang tanan sa 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Wala sang opisyal nga listahan sa mga areas of concern o kung hotspot sa mga lugar sa maabot nga piniliay. No? Way pagidman siguro, ginadihon pa nila. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, ang 79th Infantry Battalion, Philippine Army, ang wala pa sang opisyal nga listahan nga makabig hotspot o kon area of concern sa maabot nga piniliay susining tuig. Ini ang ginapahayag ni Lieutenant Colonel J.G. Habines, ang battalion commander sang 79th IB sang Philippine Army nga nakabase naman sa Barangay Bato, Syudad sang Sagay sa interview sang Action Radio. Siya sini nga pagtambong sa isa ka government signing nga ginpatigayon sa St. Peter Parish Church sa Banwasang Calatrava kahapon nga adlaw. Nagtambong man sa among okasyon ng Calatrava PNP kag COMELEC. Ginapahayag dugang ni Habines nga ila ginahatagan sa atensyon sa ila operasyon ang mga boundary nga masami ginaagyan sa mga rebuilding grupo ang boundary sang Calatrava, Tubuso kag Escalante. Yareng dugang nga pahayag ni Lieutenant Colonel J.G. Habines, Battalion Commander sang 79th IB Philippine Army sa interview. Wala pa kakita sa official gate, no? Sa official gate nga listahan ko din ang ato ng mga hotspot, mga red area, orange, hindi nagana yellow. So wala pa kita pa. Pero ang atong ginatulog din, no? Ang sa first district na particularly natin tagaan attention na diri Calatrava, no? Tubuso kag Escalante. Kay balan naton ang armado nga ginambal ko, no? Diri sila ga lihok sa tri-boundary sa diri Calatrava, Tubuso kag Escalante. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio, gikan diri sa Banwa sang Calatravan, Nagasiling. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita gikan sa unang distrito kadtuan tang 3rd district, no? Si Aksyon Arlo Ticar on standby. Isang nadakpano sa by bust operation kahapon sang Talisay City Police Office. Yari mga kaaksyon. Ang balita ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Action Rex, sa isa ka drug buy-bust operation kahapon nga ginpatigayon sa makatapos ng Talisay City Police Station. Din ini nagtigayon nga nagdakop sa isa ka suspect. Mga takna alas 3 hapon kahapon nga daw dira sa may barangay Concepcion, Ciudad Santa Talisay din ang suspect sini nga natigan gid nga dadakpan sa mga kapulisan amo si Romeo de la Cruz y Oliva, 31 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumulyo sang nasambit nga lugar din ini siya natigayon nga nadakpan kag nakuhaan sang
pila ka mga drug paraphernalia sa iya sini nga posisyon kag control. Ang nasambit nga suspect ato action rex ang nakuhaan ini sang isa ka magamay nga heat cell transparent plastic nga may unod ini nga ginaduhaan nga suspected shabu. Apat ka mga dalagko sang heat cell transparent plastic nga nagabugat ini sang 2 ka gramo kag may value ini nga 13,600 pesos. Lakip naman nga nakuha sa mga kapulisan gikan sa nasambit nga suspect amo ang 250 pesos bilang proceeds money kag subuman isa ka 500 peso bail bilang mark money nga kung sa din ang nasambit nga suspect na tigayon pagid nga nakuhaan ini sing isa ka disposable lighter nakuha nagikan sa iya sini nga posisyon kag control sa mga kapulisan pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Benaflor ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station. Ang nasambit nga suspect ang nagbiler ini sang Republic Act 9165 nga amo ang Dangerous Drug Act kag violation sang Section 5, 11 and 26 sang Republic Act 9165. Ang suspect sa karon detained sa may custodial facilities sang Talisay City Police Station. Report nagikan sa syudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District, no? Ario, constipation, makabulig ni sa constipation, balukang gusto. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ubalin. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gain-insindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulaan programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, dire sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Lunes nga edisyon sang Aksyon BBB. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kangilan Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon